Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa bako, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:09. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 29, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Vice Mayor Familiaran nagalaom sang mas manubo nga COVID-19 case sa syudad sa Bacolod antes ang Nobyembre 14. Konsihal may warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos. Sa mga nagapanguna nga balita national, 4 ka lugar sa Pilipinas alert level 4 status halin Nobyembre 1 tugtog 14. DOH ginrekomendar ang mandatory safety seals. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon.
marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa ni Magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:17 kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal. Nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran sang local IATF sa Bacolod nga mas maganubo pa ang kaso ng COVID-19 antes ang Nobyembre 14 agod nga mayara man sa matabo nga bag-o sa quarantine status ng syudad. Suno sa Vice Alcalde ang pagpangibabaw sa syudad sa karamuon sa kaso ng COVID-19 sa bilog nga rehiyon ang nagapangunang rason kun nga nagdesisyon ang National IATF nga ipaydalom sa alert level 4 ang syudad base sa ilagin pagwa nga desisyon subong adlaw. Dugang pa ni Familiaran iniman ang rason kun nga apadayon nga ginapilar sang lokal nga Pangunawan sa Bacolod ang kooperasyon sa publiko paagi sa pagsunod sa mga health protocol. Nagapati man si Familiaran nga paagi sa ilagin na pasanyo nga vaccination drive
Dako ang posibilidad nga mayara gid sa matabo nga pagkambyo sa quarantine status ng syudad umpisa Oktubre 15. From November 1 to 14, tungod ang cases dati taas yapon, pero nagdubo na kaniya. And hoping makonta na siya, no, sustain, ma-continue ang pagdubo, ya. Kita naman, kita di sa Western Visayas na taas, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor El Cid pamilyaran. Kumpiyansa si EOC Executive Director M. Ang ilang malabot ang target nga pagbakuna sa COVID-19 vaccine sa isa kagatos ka mga minor de edad nga may comorbidity sa bahin sa Riverside College, Riverside Medical Center sa syudad sa Bacolod. Suno kay Ang naglabot na sa masobra 50 ka mga minor de edad ang naproseso sining auto gamit man ang Pfizer vaccine. Dugang pa ni ang mga vaccination activity ang mga lawig tubtob last stress o kung naglawig kay na tubtob alas 3 sang hapon. Base sa records ng EOC, mayara na sa 582 ka mga minor de edad nga may comorbidity sa Bacolod ang nakaparehistro online. Suno pa kay ang masunod nga schedule ng vaccination activity para sa mga sektor ang gintarana sa palabuton nga Nobyembre 3 kag 4. Sa kadapusan nga balita lokal, at large sa siningat ni ang isa ka konsehal matapos serbihan sang warrant of arrest sang Moises Padilla PNP. Suno sa hepe nga si Police Major Randy Babor, ang sospetsado si incumbent Councilor Fred Villaflor Bancaya sa Moises Padilla Local Government Unit. Dugang pa ni Babor, ang biktima isa ka 18 anyos. Ang warrant of arrest ginpapanaog ni Acting Presiding Judge Eric Anthony Ateneo Dumpido sa Regional Trial Court Branch 64 sa Gihulngan City, Negros Oriental na petsehan Oktubre 15, 2021. Angod sini nagpa-aksyon si Babor kay Bancaya nga magsungka agud sabton ang kaso. Yun na kami harap isang yandang mag-pet nga atlaw. Kang waranto pa rin. Sino ni sir nga konsehal, sir? Kaya ano nga kay sir? Maling si Lord ano ni siya, Bancaya, private crime. Bali, ano nga sir nga case ni sir ang file sa iya? Hindi ko yung natin sige, private crime na yung start sa iya. Rape sir? Rape? Damo na? Yes, sir. Ang kabahin sa pagpahayag sa hepe sang Moises Padilla PNP, Police Major Randy Babor. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon patayon Aksyon Radyo bakolod sa luto sa imo patayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan pagdayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa aksyon! Life Extension Vitamin D. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpaidalom sa alert level 4 ang apat ka mga lugar sa Pilipinas nga ginalakipan sa Aurora sa Region 3, Bacolod City sa Region 6, Negros Oriental sa Region 7, kag Davao Occidental sa Region 9. Ang alert level 4 nagakahulugan sa mga lugar nga mataas ang case counts kag mayara sa high total bed utilization kag ICU utilization rates. Ginpaidalom naman sa alert level 3 ang Baguio City, ang Bataan, NCR, Cavite, Laguna, Rizal, Iloilo City, Siquijor, Lanao del Norte, kag Davao City, Davao del Norte. Ang alert level 3 amo naman ang mga lugar nga may mataas ang case counts kag nagasaka man ang total bed utilization rate kag ICU utilization rate. Samtang alert level 2 ang Angeles City, Bulacan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga, kag Tarlac, Batangas, Quezon Province, kag Luzon City sa Region 4A, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo Province, kag Negros Occidental, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, kag Cebu Province sa Region 7, Bukidnon, Cagayan de Oro, Camiguin, Iligan City, Misamis Occidental, kag Misamis Oriental sa Region 10, kag Davao de Oro, Davao del Sur, kag Davao Oriental sa Region 9. Ang alert level 2 amo naman ang mga lugar na may manubo kag amat-amat pa nga nagadubo ang case counts apang ang total bed utilization rate kag intensive care utilization rate ang nagasaka. Ginrekomendar sa Department of Health na isa interagency task force nga i-mandatory ang safety seal certification agud masiguro nga ma-regulate ang ventilation standards sa mga establishmento. Sunukoy Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi man gilayon nga i-mandatory apang tingwaan sa ahensya nga trabahoon ini. Patag pa ni Vergere, importante ang safety seal tungod mayara ini sang standard para sa ventilation sa mga establishmento
kaangay sa ginatrabahuan, eskwelahan, kag iban pa nga mga settings nga ginasunod na o kung ginasunod na ang safety seals. Ang safety seal naghatag ini sang indikasyon nga ang establishmento nagasunod sa minimum public health standards batok sa COVID-19. Alas 6:33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, ginbisitahan ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso ang 3 ka mga factories sa probinsya kag Dayaw ang mga tag-iya sa maayo nga pag-manage sa ilang negosyo sa panahon sang pandemya. Kaupod ni Dumagoso ang iya running mate nga si Dr. Willie Ong kag senatorial candidates nga Sanday Moro Civic sa Miragutok, 2-term Quezon City Councilor Jopad Sison kag registered nurse and licensed midwife Dr. Carl Balita. Nakadayaw man si Moreno tungod sa pihak sa mga lockdowns ang 3 ka Pampanga-based factories ang wala nagpangkakas ng empleyado. Pareho sa natabo sa madamo nga mga micro, small kag medium enterprises sa bilog nga pungsod. Ginatumod ni Moreno ang Pampanga's Best, ABS Corporation kag ang Co-AM Philippines Incorporated. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kaginyog-hin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita. Diri lamang Section Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 29, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon